Panginbulahan pagid, bagon bagluwas sa aton nga 7 Palengke draw winners, may mga tagdaog man kita sa aton nga ikapito na nga weekly draw. Congratulations gid sa mga masunod. Ang tatlo nga magabaton sa consolation prize nga tag 1,000 ka peso sa Musanday, Josephine Magkanam. 62 anyos ang barangay Tupol Este, Kabatuan, Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga sarsaya oyster sauce. Elvira Belanyo, 65 anyos ang Concepcion, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Kag Cheryl Sukenyo, 30 anyos ang barangay Malunang, Zaraga, Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga gardenia. Ang third prize winner naton kabombo si Esther Rodriguez, 72 anyos ang Zone 1, barangay Takas, Haro, Iloilo City, ang proof of purchase to Cinerol, daog sang 3,000 pesos. Ang aton nga second prize winner, Rosie Hubacon, 60 anyos ang Dakutan, Dumangas, Iloilo, ang proof of purchase Omega Painkiller, daog sang 4,000 pesos. Kag ang aton nga first prize winner, congratulations Barbara M. Aletanhan, o kung sa liwat, Barbara M. Alentahan, 55 anyos, sang Rizal, Palapala 1, Iloilo City, nagamit siyang proof of purchase nga pure gold receipt, daog siya sang 5,000 pesos. Sa weekly draw winners, nga aton nga panglawag, palihog bagkadto kamo diri sa estasyon, sang Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City proper, alas 8 sang aga sa Lunes, Agosto 24, buwas na ina sang aga. Sa liwat, ikapito nga semana ini sang aton nga Palengke draw kag weekly draw winners, ini nga set of winners para sa aton nga Swerte sa Palengke 2026 promo. Kabombo samtang nga nagpatigayon kita sa aton nga Palengke draw kag weekly draw diri sa Bombo Radio kag Star FM Iloilo, ginahiwat manina sa o kun simultaneous nationwide sa 25 ka mga key areas nga mayara sang Bombo Radio kag Star FM stations. But silingon sina kun may draw kag may awarding of prizes sa aton diri sa Iloilo, mayara man sa nagapaulan sa dalagko nga mga papremyo didto sa iban nga areas. Kabilugan nga 9 million pesos ang total prizes nationwide ang ginapanagtag sa bilog nga duration sang pinakadako nga promo sang Bombo Radio Philippines kung sa diin sa liwat 1 milyon ka pesos ang grand prize nga nagahulat sa aton nga grand prize winner. Hingagaw na ikaw sa paghimo sa imong nga entries, agod nga ikaw ang may chance nga magdaog sa aton nga grand draw.